Ining DigiCast Negros 10. Ang nagapanguna nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyanin ang top story subong adlaw, Abril 9. Vice Mayor sa Moises Padilla ginreklamo ang isa ka manunundo sa COMELEC. Final testing kag siling sa mga ACM ginpatigan sa Negros Occidental subong adlaw. Mga pasilidad sa isa ka eskwelahan sa Siato, Negros Oriental nagkalasunog. Sa weather update, may bago na naman nga low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Kag sa good vibes, pala-pala sa Vito, ginbuksan sa publiko sa Sagay City. Initanan sa DigiCast Negros 10. Kag sa mga balita karon nga Mayo 7 sa number 10, may bago na naman nga LPA sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Natunaw na ang low pressure area nga nagdala sang ulan sang Sabado sa Kabisayaan. Pero may bago na naman nga low pressure area nga na-monitor sa baybayon sang Tuburan sa Cebu. Ginapaabot nga magamay ang tsansa nga mag-develop ini sa isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras. Pero magadala ang low pressure area sang ulan sa Visayas kag sa porsyon sang Luzon. Sunod sa Pag-asa, isa tubtub duwa ka mga bagyo ang mahimo maglabay sa Pilipinas sa sininga bulan sang Mayo. Ginapaabot nga mangin mainit naman ang panahon pag-abot sang Lunes nga adlaw sang pinilian. Sa number 9, anom ka mga barangay sa Bacolod sarang makabenepisyo sa dugang 3 million liters a day nga supply halin sa Matabang River. Ginactivate na sang Basiwa Prime Water ang Matabang Water Treatment Plant sa Bacolod sa Barangay Granada sa Bacolod. Gani sugod na nga mabatyagan ang dugang 3 million liters a day nga supply sang tubig sa Barangay 27, 28, Barangay 30, Barangay Estefania, Villamonte kag Mandalagan. Sandig sa management sang water distribution utility, kapin sa 5,000 ka mga household consumers ang sarang makabenepisyo sa dugang water supply. Ginapaabot nila nga sa dalayon, magsaka pa sa 6 MLD ang sarang ma-deliver nga supply sang tubig gikan sa pasilidad sa Badason nga Binulan. Ginpahayag ni Mayor Albi Binitas nga paagi sa dugang nga supply, mas magasaka pang supply sa masobra 80 MLD matapos man ang pagtupa sang ulan halin sa nagligad nga mga inadlaw. Sa number 8, kilala nga TV host comedian nga si Vice Ganda ginapaabot sa meeting de avance sang asenso sa Bacolod sa BCGC sa Sabado. May kapin sa 30,000 ka mga supporters ng asenso Bacolod na ginapaabot magatambong sa natalana nga meeting de avance sang asenso Bacolod sa Bacolod City Government Center sa Sabado sang gabi. Ginsiling ni Mayor Albi Binitas nga napili nila nga sa BCGC ang pagtilipon bangod luyag nila nga mangin symbolic ang natalana nga meeting di avance. Mangin kabahin na rin kilala nga TV host comedian nga si Vice Ganda nga magalingaw sa mga tumalambong. Sining hapon nagsapol ng katapos ang BTTMD agod mapatod kung kinahanglan ng pagpatuman sang temporary road closure sa palibot sang BCGC dungan sa natalana nga meeting di avance. Ginpasiguro naman ni BTTMD Deputy Jose Antonio Robello nga may nagakiigo nga traffic personnel nga italana agud magbulig sa mga magalinabay nga mga motorista agud mapahagan-hagan ang posible nga paggutok sa lakat sang trapiko sa lugar. Sa number 8, 8 ka mga pusil na tigad nga ni-recover kag nakumpeskar sa anti-loose firearm operation sa Bacolod City Police Office humalin sang bulan sang Abril. Sa 8 ka mga loose firearms nga natigan nga na-recover sa Bacolod City Police Office, anong diri ang gin-surrender paagi sa mga police stations. Humalin sang Abril hasta Mayo 4 ang may duga sa Mayo 4 may duga nga duha ang natigan nga nakumpeskar paagi man sa anti-loose firearm operation kag duha man ang mga nakuhaan sang pusil ang napasaka na sang kaso angod sa pagsupak sang COMELEC gun ban. Sa kabilugan 14 nang tanan ka mga gun ban violators nga napasakaan sang kaso halin sa nagsugod ang election period sang Enero. Samtang
May kabilugan nga kapin sa 2.7 million pesos nga balor sa illegal drugs ang tigayon nga nakompeskar sang kapulisan sa 12 ka mga anti-illegal drug operation halin sa nagligad nga bulan. May 15 tanan ka mga individual ang nagkadadakpan kag napaskaan sang kaso angot diri. Sa number 6, ginaaligar NPA nga napatay sa encounter sa Gihulgan ang ginpalubong na lang sang army kag wala sang pamilya nga nagkuha sa bangkay. Ginpalubong na sang katapo sang 62nd Infantry Battalion sang Filipino Army ang bangkay sa ginaaligar katapo sang New People's Army nga napatay sa nagluntad nga engkwentro sa barangay Humay-Humay sa Gihulgan City sa Negros Oriental sa nagligad nga simana. Ang bangkay ginkilala kay Tony Pahayahay alias Alden Oconridol ang ginpalubong na lang sa patio sang barangay Poblasyon, Martes sang hapon. Bangod wala sang pamilya nga nagkuha sang bangkay. Sa natabong nga encounter sa Mayo 1, na-recover na lang sa area ang bangkay sang rebelde. Isa ka M14 assault rifle, M16 rifle, 3 ka mga M16 long magazines, 30 ka mga bala sang 5.56mm kag personal nga mga pagkabutang ang tigayan pagid nga na-recover. Sa number 5, mga pasilidad sa isa ka eskwelahan sa Chateau Negros Oriental nagkalasunog. Nasunog ang duha ka mga classroom sang senior high school, faculty room, library kag canteen sang Chateau National High School sa Negros Oriental sang kagabi. Sa inisyal nga impormasyon sang Bureau of Fire Protection antes ng dako ang kalayo, may nakita ng gwardya nga spark sa linya sang kuryente sa isa sa mga classrooms. Madasig ang naglaptang kalayo sa mga pasilidad sa eskwelahan, gani pating mga residente malapit sa eskwelahan ang nagkinaran-karan. Naabo ang mga pulungkuan, lamesa kag mga libro. Nagbulig pa sa pagpalong sang kalayo mga fire station sa kaiping ng mga banwa kag syudad. Wala naman sang na-report nga nasamaran sa insidente. Ginausisa pa sang BFP kung anong ginalinan sang sunog. Sa number 4, partial road closure ipatuman sa atubang sa Bacolod City Government Center sa Mayo 12 para sa natalana nga canvassing of votes. Sa Bacolod City Government Center, natalana ipatuman ng sang Comelec Bacolod ang canvassing of votes para sa May 12 national kag local elections. Gani kabayan sang pagpanghanda sa Bacolod Traffic and Transportation Management Department ang pagpatuman sang partial road closure sa main entrance ng BCGC. Ginpahayag ni BTTMD Head o OIC Patrick Lacson nga kinahanglan hilway ang alagyan sa pag-inabot sa mga ballot boxes sa giban pa nga mga election paraphernalia. Upod sa katapos ng Public Order and Safety Office, hugot nga magabantay ang BTTMD para masiguro nga mangin matawhay ang canvassing sa palibot sang BCGC grounds. Sa number 3, bulig sang mga gobernador nga kaalyado sang presidente ang ginhinyo para maduso ang 3 ka mga senatoriable sa idalom sang alyansa para sa bagong Pilipinas. Ginsili ni Governor Eugenio C. Lacson nga sila ang nagsapol kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sadtong Mayo 5. Ginhinyo sunod kay Lacson ang bulig sa mga gobernador, labi na nga yadtong nagapapili nga unopposed nga itibong ang kandidatura ng Manny Pacquiao, Francis Tolentino kag Benher Abalos Jr. Ang iban ng mga kandidato sa idalom sang alyansa ang yara na nalakip sa Magic 12. Dugang pa ni Lacson nga gintanyagan o gintugyan nasa ila ang desisyon bahin sa kandidatura sang iya nga utod nga re-electionist nga si Amy Marcos. Samtang sa personal naman nga listahan ni Governor Lacson, nalakip sa iya nga gina-endorso ang kandidatura ng Bam Aquino kag Francis Pangilinan. In our meeting with the President, it was already, there were just 3 candidates who kailangan daw tulungan. No? This is Pacquiao, Tolentino, and Abalos. Okay, so they asked some governors to, especially governors who had no opponent, to push for these 3. Considering that the other candidates
the other candidates of the Alliance are already in the slate, no? As far as the president is concerned, bahala na kamo as far as his sister is concerned. Sa number 2, DC Alcalde sang Banwa sang Moises Padilla nag-file sang reklamo nga electioneering batok sa isa ka manunudlo nga nagaserbe nga chairperson sang Electoral Board. Kahapon Mayo 6 nag-file sang reklamo sa Office of the Provincial Election Supervisor Negros Occidental si Vice Mayor Adrian Ian Villaflor batok sa isa ka manunudlo sang Magallaon Cadre Elementary School nga nagaserbe chairperson sang Electoral Board sa maabot nga piniliay. Sa interview sa media kay Villaflor na nagapapili bilang alkalde sang Banwa, iya ginsiling nga ang natungdan nga manunudlo ang nakitaan sang makapila ka beses nga nagaupod sa mga sinapol sang family leaders sang iya nga kasumpong sa politika. Sa iya nga verified complaint, ginsiling man ni Villaflor nga ang natungdan nga manunudlo ang kilala nga supporters ng piyak nga partido kag nagaupod dinhi sa kampanya kag sa mga caucus sang nagkalain-lain nga mga barangay kag ginagamit ang iyang posisyon para sa pagboto sang ginatibong sini nga kandidato. Suno kay Villaflor, may nagakego siya nga ebidensya para sa among reklamo. Wala labot sa COMELEC, iya man gin copy furnish ang reklamo sa Civil Service Commission kag Department of Education. Gintinguan sang DG Cas Negros nga makuhaan sang bahin ang manunudlo. Pero as of press time, wala ini makasabat sa DG Cas Negros. Ako Braya, nagpangagad sa mga meeting sa mga leaders sa upod, din yung mga picture mong upod na ara sa upod meeting sa coordinators kag community leaders. Pwede siya ara gid sa mismo ga meeting ara man na upod. Picture niya nga upod sa piyak na grupo kag ara man sa community leaders yung meeting. Nga sa kabalay. Sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw, final testing and sealing sa mga automated counting machine sa Negros Occidental ang ginpatigayon subong adlaw. Mga minor nga problema suno sa COMELEC ang nasugata pero go na ang tanan para sa eleksyon. May report si Barbara Mijares. Temprano pa nag-abot sa Bacolod City National High School ang mga magapakigbahin para sa final testing and sealing sa mga automated counting machine. Tignapulo ang ginset sang Commission on Elections nga magaboto para mapasiguro nga functional ang ACM. Pagkatapos magboto, personal nila nga ginfeed sa ACM ang balota. Ginpa-check man sa ila ang resulta gikan sa machine sa actual nila nga boto. And insert here. Alright. Congratulations. Insakto, ma'am. Ang boto mo. Insakto. Konsin o. Kamusta experience? Okay lang na kapos lang. Huwag ka na budlayan. Wala na budlayan na. Lang siya. Sa bahin sa mga nagaserbe Electoral Board, wala sila sang may nasugata nga problema sa ACM. Humaling sa initialization o kuna pagkiin sa mga PIN bilang panugod tubtub sa pagkuha sa mga resulta sa mga balota nga na-feed. So far, so good. By God's grace, we're able to survive today. Makamawitness man ka mo, right? So you hope nga eventually everything would be okay? We're praying eventually sa election day, everything will go smoothly. Pagkatapos nga masil ang mga ACM, suno kay Bacolod Election Officer, Attorney Revo Sorbito, iniang sa idalom na sa custody sa DEP and supervising officials. Sa adlaw na mismo sa piniliay, liwat ini nga ipamutang balik sa mga presinto. Don't worry because our machines are guarded sa ato nga PNP which are deployed in every polling center. So 24/7 araga ato PNP gabantay sa ato mga machines. Okay, back to zero, ginaya attorney, no? Yes, after this FTS, before the FTS ends, the machines will be re-zeroed so that on election day, makita mo na sa ato mga watchers na pag-open sa ACM, zero ang count sa machine. Ginsiling ni Assistant Regional Director Attorney Josil Macute nga sa bilog nga Negros Occidental, may pila ka mga minor problems nga na-enkwentro.
pero ini ang nalubad. Wala na sila sa may nakita pang rason nga makatugas ang delay, gani go na ang tanan para sa pinili ay. Barbara Mijares para sa Digicast Negros. Kag sa good vibes, may bago na naman nga lalagawan kag kalan-an sa Sagay City. Fresh kang seafood ang gina-offer samtang overlooking sa Marine Reserve. May report sa Romeo Subaldo. Ang Sagay City kilala sa matahom nga baybayon, community-based tourism, kag manamit kapag kaon ilabi na kung seafood ang pag-aistoryahan. Kag subong, may bago na naman yung kaladtuan sa Sagay ang mga mahilig mag-food trip ilabi na mahilig sa seafood. Halin sa mga isda, lukos, pasayan, shells, kasag, kahag madamo pa. Gina-enjoy mo ang paborito mga seafood samtang gina-enjoy mo man ang matahom nga views ang Sagay Marine Reserve sa may Vito Port sa Sagay City. Ginbuksan na sa publiko ang palapala sa Vito sa sunod mismo sang Vito Visitor Center. Isa na naman ka community-based ecotourism destination nga nagahatag sang oportunidad para sa komunidad mismo. Ginamanage inisang bago lang itukod nga Vito Community-Based Ecotourism Association o kung VISETA nga ginabukusan man sa mga taga Vito mismo nga pumuluyo. Nagapasalamat ako sindako nga ini nga mga oportunidad nga ginhatag sa amon, labi na gid sa Fisher Folks, the members, the officers. Kita dako kitag pasalamatan kay Mayor nga sa tion amo gid ang napilian kita nga kita pahandulon. Pala-pala ang style sang kanan-an diri. Butsilingon, mapili ka sang preska nga seafood nga luyag mo kanon. Ipakilo mo kag ipaluto sa kun ano nga klase sang luto ang gusto mo. Sugba, tinola, adobo, name it kay silang bahala. Kag gina-practice diri ang slow food principle, matinlo kag wala nagagamit sang artificial flavoring. Kag bawal man sa sini nga establishment ang single-use plastic. Kag isa pa gid, malapit lang ini sa popular nga ginadagsa sang bisita kag most visited built heritage nga amo ang San Vicente Ferrer Vito Church nga gitukod sang 1898. Pagkatapos mo bisita kag pangamuyo sa Vito Church, pwede ka manginaon diri. Sa nagligad lang nga semana, ginpatigayon ang blessing kag inauguration sini upod ang mga opisyalis ang syudad kag karon handa na sa pagbaton sang bisita. Kabayan ini sang isa ka dekada nga development project para sa Sustainable Tourism Master Plan. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kagantes kita magtakop, shoutout sa aton nga mga live viewers sa Facebook kay Angelica Noble. Mayong hapon ma'am, watching from Moises Padilla, maulanon kuno didto sa Banwa. Maulanon man no didto ya sa Baguio City, sunod kay Ma'am Jubea Janala. Good afternoon ma'am. Good afternoon man kay Jelwin, subong man kay Miss Tox Lopez, kay Gloria Bantige, mayong hapon Kane Osi Rapa. Nagapa-shoutout siya no sa Aparicio kag Esperon family. Subong man sa tanan nga staff. Kay Andre Tahonera, good afternoon sir. Kay Aida Palencia, watching from Taipei. Lindol Sunyo, mayong hapon. Si Jessray Garucho, Hevero, sang Sarait Himamaylan, may pa-shoutout siya kay Ruth, Sean Andre, kag Piwi. Subong man kay Sela, mayong hapon, thank you. Kay Romel Gallo, mayong hapon sir. Kay Chris Castillano, sang Narawi Sinigaran, mayong hapon. Maria Fe Barredo, sang Sagay, Lovely KitKat, kay Ray Tenosan, kag kay Rhea Tenefrancia. Mayong hapon man, kag may pa-shoutout siya kay Jane kag Joel sang Uber Sachs of Switzerland. Kag amayad to mga top story subong adlaw tubtubwas, ako si Nico Delfino.